Ang duha ka babae sa bugna 12 kag 17 o kung Revelations chapter 12 and 17 nagarepresentar sa duha ka pagtuluhan, duha ka mga Eudiolia. Ang isa maputli, ang isa hindi manami ang iyang reputasyon. Manubo siya sang lupad. Gani kabay pa nga sa aton pagpili sang aton nga pag-alagad sa Ginoo, mapilian nato ng putli nga babae. Nga mo magadala sa aton sa kabuhing walay katapusan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtalakay sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Isa ka Ilonggo nga version o kunili gaynon nga pagtuon sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luis Hito Tumadong, inyo masonson nga host. Kagari ang akong duha ka mga upod karon nga inyo na permin sila. Nakita diri ang una si Ma'am Ibon Soto Vizca. Siya taga originally from Cauayan, Negros Occidental. Ari sa Dream Makuturan kay siya isa sa aton mga science teachers sa aton nga high school, both junior and senior high diri sa CPAC. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag maayong adlaw man sa aton nga mga kauturan nga padayon nagaupod sa aton nga pagtuon sining aton nga Sabbath School lesson. Kabay nga sa aton nga pagtuon subong, madamo kita sang matun-an kag kita gid maka-learn sang maayo sa aton nga leksyon sa subong nga semana. Yes, thank you gid Ma'am Ibon. Ang ikaduha na kong pakilala sa inyo, nagtubo, nagdako sa North Cotabato apang ari na siya diri subong, diri siya nakapangasawa, diri siya nakapundar sa iyang pamilya. Siya, mga kauturan, amo ang aton nga din sa School of Theology diri sa CPAC. Wala sa iban si Pastor Dr. Victor C. Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Dr. Mado, kag madamong salamat. Dalayon ang Ginoo sa panahon nga ginhatag niya sa aton nga makatuon sa iyang mga naman nga pulong. Pagkabay pa ang Ginoo mga pakamaayo sa tanan labinad sa aton nga mga viewers. Yes, salamat gid. Wala na kita makauturan sang ligoy-ligoy pa. Sa hindi pa magbasa si Ma'am Ibon sang aton sadsara nga teksto, akon kamoy pangabay sa pagduko sang inyong mga ulo. Sa siningation Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Nagapasalamat o na bes ang imo pagka-Dios. Nagapangabay kami Ginoo, nga imo kami buligan sa pag-inchendi, paghangop, kagimo ang balan nga espiritu magadugang sa pagpatag sa amon Ginoo sa sining amon leksyon nga pagatunan sa siningation sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, ma'am, aton sa tsara ng teksto. Ang aton sadsaran nga teksto sa aton nga pagtuon sa sining nga leksyon makitaan sa bugna Kapitulo 17, versikulo 14 nagasiling, sila magapakig-away batok sa kordero, kag ang kordero magadaog sa ila. Kay Ginoo siya sa mga Ginoo, kag hari sang mga hari, kag sila nga kaupod niya, mga pinanawag, kag pinili, kag matutom. Yes, salamat Ma'am Ibon. Ang Pastor Vic, Ma'am Ibon, ang bugna puno sang mga simbolismo, sa mga symbols. Isa sa mga symbols nga aton makita diri ang babae, nagasimbolo sang iglesia. Ti ang duha ka babae diri sa bugna 12 kag 17, putli ang isa ya hindi putli. Ano pa gid ang aton matun-an nga paabuton sa sini nga semana naton pagtuon, Doc B?
Madamong salamat, Dr. Mado. Ining atong leksyon naghambal sa ginato great controversy theme Yeah. nga ginhulagway sa duha ka simbolo, amo ng simbolo sang putli nga babae. Kag ang isa nga babae amo an pure not pure woman. So sa ginhambal mo kaina, makita naton ni sa Revelation chapter 12 kag Revelation chapter 17. So ining dako nga pagsumpungan ay ginapakita diri sa libro sang Revelation kung paano ang duha ka mga dalagko nga mga grupo sang isa ka sistema nga nakigaaway batok sa Ginoo kag isa man ka grupo nga amo ang mga katawhan sang Dios nga ginasimbolo sang ginhambal mo kay na pure woman aton ini tan-awon diri kung paano ini dynamics between these two group nga nahitabo sa sining halagway. And that's it mga kauturan. Atong tunan ang mga dynamics nga anong nahitabo. Mami Bon, sa atong nga Sunday nga eleksyon, ano ang kinatuhay? What's the difference between the two? Oh, yes, ma'am. Yes, kung aton tan-awon no, ang aton nga Sunday lesson, ging titulan ini two contrasting system. Ang hambal sa sunod sa gihambal nyo kagay na Doc ni Doc Montaño nga ining duha ka babay nagasimbolize sang iglesia, duha ka iglesia. Kag aton tun-an ang Biblia, ini nga duha ka iglesia naga-contrast, kumbaga naga-against sila each other. So kung aton tan-awon kag aton pagatun-an ang Biblia, ang kinalain sa ilang duha kay ang isa para sa gihambal ni Doc Montaño nga pure or maputli, ang isa hindi maputli. Kung aton tunan pagid, ang isa tuod, ang isa hindi matuod. Kagang isa nagatuban sang kasuguan sang Ginoo. Ang isa ya nagasupak. Nga nagahimo man siya sang iyang kasuguan. Kagining isa nga hindi putli, pastor. Ang mga hari kag ang mga katawhan nagapaghilawas sa iya. May ara nga relasyon sa iya. Di kun sa tao ang paghihilawas, grabe na nga relasyon mo. Kay intimate gina sa iya. Hindi lang kay migo-migo, kundi nagapakighilawas gid. May ara nga fornication, may ara adultery relationship. Ano ni siya, pastor? Nga amo na ang kaimtang siniisa ka babae nga hindi maputli. Sumala sa Biblia nga ini babae nakighilawas may ara sa ginto nga fornication between the nations of this earth and the rulers of this earth, pastor. Nagapakita lamang kung paano ang relasyon sining babae, kung paano siya makipaghalubilo diri sa sining mga katawhan nga dapat ani ining babae nga ni dapat ani ang iyang relasyon na napasad lang dito sa Ginoo apang lain ang iyang ang klase sang iyang pakigrelasyon sa mga katawhan. So sa ginhambal kaina, pastor, contrasting women bala, contrast kaayo kay nga man ang atong lesson nagahambal ining sa Revelation 12 nagahambal siya nga this is a description sa ginatawag nga pure woman clothed with the sun. So nagasimbolo ini sang himaya sang pagkamatarong sang Dios. Kag ang ining babae naman nga ara sa Revelation 17 ginpanapton siya sang purple scarlet garments. Amo ni ang ginatawag nga human falsehood and tradition. Yes. Kag hindi lamang dira ining pure woman has a garland of stars on her head. So it has to do with the teachings of the apostles in her mission. She was guided, no. Kag ang impure woman is adorned with gold, precious stones, lavish wealth, outward adornment, more on outward siya to attract her followers. So, kag ang ika-tatlo diri, the pure woman stands on the moon. But silingon nga she derives her power from the prophetic word of God, while the impure woman sit on scarlet beast. Pag maghambal gani kita, beast it has to do with power, authority, which is ining otoridad nga
nga hindi ibala siya religious in nature, Amen. civil in nature, Doc. It has to do with political powers of the earth. So ang Yes. pagpakigilawas niya dito sa mga politikanhon nga mga butang, it is a religio political power nga nag-isa. Yes. Yeah. Kang isa pagid, Ma'am Ibon, before ko yatag sa imo, Ma'am Pastor Vic, nga kung nagkakapagilawas ini ang babae nga kwanti ang iglesia, sa practical balakag sa aktual nga relasyon, Ma'am Ibon, ang kirida mas powerful pa sa asawa mo. Oo. Grabe magdemanda ang kirida. Kag ang lalaki nagaano lang nagaduko kag nagatuman sang demanda sang kirida. So, amo man ni siya. So in this sense, ini nga babae nagkakagilawas sa mga pangulo sa mga nasyon. Sa aton pa ang mga nasyon bisan ano kadako sa ila, may ang babae may control sa ila. That's why amo na siya. And then may ginakaptan ining babae, ma'am, sangkupa. Anong simbolo sini? Na ang tan-awon tatuod sa Biblia, pastor, no, may gasakay siya sa beast, scarlet beast, kag may ara siya ginauyatan nga kupa. Ang unod sang kupa amo na kuno ginatawag niya kung aton pagabasahon ginatawag ina nga ang unod sina wine of wrath. So kung tan-awon ta, no, ang inang babayi nga unpure nagauyat sang kupa nga may unod sang wine of wrath, kag ini nga wine ginainom sang mga atong hambal naton nga mga hari sa mga nasyon nga kaamo ni nga gintawag nga fornication, kag nga amo nang gintawag nga ang ina nga babayi mother of harlots kay tungod sang ining wine nga ara sa sulod sang iya kupa nga or sang inang cup nga ginapainom niya didto sa mga heads sang nations nga nagabaton man kag naga-accept sang fornication nga iya sinisang woman nga unpure. Yes, and that's correct, ma'am. Kag isa pagid nga ang bino, pastor, sa symbol sa Biblia, labi na sa may bugna, is ang bino simbolo sang teaching. Yes. Yes, teachings. So sa aton pa ang babae, may iya siya nga pagtudlo. Nga ginapainom niya sa tanan nga nasyon. So ang tanan nga nasyon na influensya sang iya nga teaching. Yes, pastor, nahubog. Nahubog sa iya Mas nga kung mas lang tahubog, wala ka na sa sakto ni mga pangunauna. Oh, kaya ang hubog nga tao wala saktong panahon. Sa aton pa ang mga tao, ang mga nasyon, ang mga leaders nagasunod lang sang tudlo sang ining babae, sang iyang teaching, kaya ang simbolo sang wine teaching. Nga daw wala gamit sang ila utok. Yes, pastor. Yes, Doc, I agree. This is a distorted teaching. Ang pagtulunan nga na imbis nga dapat kamatuoran ang ginatudlo, iniya hindi siya nahaluan sang hindi amo. Yes. Amo ni ang rason kung nga aman madamo nga mga nasyon nag-inom sining pagtulunan madamo sa lang nadayaan. So tungod sa pag-inom sining mga nasyon, they were so united together. Yes. Nag-isa sila. Of course, kung may ara sang pagtulunan nga hindi amo, may ara man sa pagtulunan nga kamatuoran. So against na ni sa pagtulunan sang kamatuoran nga ginahambal sa Biblia. So deceive ang mga nasyon bangod sa pagtulunan nga ginapakita sini nga sistema. Yes, and that's correct. Whereas siya, kumpara mo ang putli nga iglesia, ang putli nga babae, ginpalaptan siya sang white nga grabe nagabadlak nga daw katulad sang adlaw. Kay ang teaching sang Ginoo, son of righteousness siya. Sa aton pa haling siya sa Ginoo ang iyang pagtuluhan. Whereas ining babae iya kaugalingon. Yeah. O kay ti kontra gidahan niya yang kamaturan. Tiya mo na nahubog ka makatawan. Mamibon may kadugang pagit ka wala na. Amo na no nga aton nga makuano nga kung magambal tagali nga fornication kung sa Biblia panghilawas. Panghilawas. Ang sa
diri naman sa aton nga leksyon amo ni gali kuno ang pag-isa sang religion sa state. Kumbaga nga antes nga sa religion lang daw nagpakasal na siya dito, nag-isa na siya dito sa state nga hindi lang religious people ang naghatag sang law or sang command, pati na ang mga may politics na nga nagsulod. So, amo ni nga klase sa sistema ang ging painom sang babae. Yes. So, kung tanawon ta, sinuman biyang hindi sang gusto sang power, no? Labi na kung sa mga dagko nga mga nasyon. So, makita nila nga, ay no, power na siya. So, magpakahubog ta sini. Amo na siya Yes. ang nakita ko din. Kag isa pagid, Pastor Vic, bisan subong sa amon aton nga panahon, may mga pagtudlo karon nga climate change. Nga pinaagi sa tawhanon nga pagpamagi may mapungga naton ang pagkambyo sang klima. Sa aton pa hindi biblihanon nga pamagi, kundi pamagi sang tawo. Di subong halos tanan nga mga nasyon sa kalibutan naghambal about climate change. Ti halini sa isa sa babae sa iglesia nga nagatudlo sini nga let's join our hands together to change the world or to prevent calamities in the world. Pero ti hang putli nga babae ang iyang tudlo iya nga ang aton nga kalibutan, aton nga bantayan pinaagi sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Doc Vic. Yes, Doc, I agree. Kaya ang Biblia naghambal diri sa Revelation 18:2 na ining corrupt evil system, evil nature, naghambal siya, it became the dwelling place of the demons. Muna siya. So makibalaan gid naton nga lain gid siya, hindi gid siya salin sa Ginoo kundi iya sa mga demonyo. Pamagi sang tawo niyang And the cage of every unclean and hated bird. So unclean. Anything gani nga pamaagi sang tao nga hindi ayon sa kabubuton sa Ginoo, pagkamatarong sang Ginoo, kag ayon sa pagtudlo sa Biblia, it's always unclean. Amo gid na ginahambal sa Biblia, Doc. Yeah. Kaya kining pagtudlo sini nga iglesia nga pinaagi sa maneuvering, pinaagi sa himo sang tao, may ara nga mahimo naton. O prote ang Biblia katudlo iya nga wala gid kita mahimo kay ang Ginoo mo yang magahimo sa tanan pinagi gid sa grasya. Ma'am, sa aton nga Tuesday, ini nga babae ginatawag Babylon the Great. Nga Babylon, ma'am. Amo ni siya ang kay Babylon gali ang halan sa tong babayi nga nagasakay sa Scarlet Beast kag nagapainom sa tong bino sang fornication. So kung aton tun-an ang Revelation 17 may ari diri siya ginahambal about sa sini nga babayi or ang ginatawag nga Babylon. So kung tanaw ta may the mystery Babylon the Great, the mother of harlots. So imagine no, tawgon siya nga iloy sang mga harlots. And mother of harlots and all of the abominations of the earth. So kung tanawon tang inigali kuno nga Babylon nga ini nga babayi, siya ang sinungdan or ang root sang tanan nga kasalanan ko na sini nga kalibutan. So kung aton tan-awon ining Babylon ko na pastor based sa aton nga lesson, naghalin ini siya sa kung aton if we are going to look back in the story of Babel in Genesis, no? So after sa tong anaw sa story ni Noah, ang mga tao daw nag-ara sila desire nga bisan ang Ginoo nag-promise na nga hindi na ko magpadala sang anaw liwat through the rainbow. Pero ang mga tao that time, grabe ka wicked nga nag-desire gid sila nga magtukod sang taas-taas nga building para lang malabot nila ang langit. So, because ang sina nga evil desire, ang Ginoo ging confused, ging gumo niya pamaagi sa paghatag sang lain-lain nga dialect, no? So kung imagine ta ang Ilonggo kag ang Cebuano togoro ar iban nga kwan pagambal nga gaay ko martilyo lain ang iya ginhatag. So nag-irinaway na sila. So ang hambas sa Ginoo nga tawgon nila nga Babel means nga ginggumon sang Ginoo ang ilang lingwahe para hindi nila makam up ato. So inang Babel gali digto na ging tukod sa
Babylon. Dito na sa lugar sang Babylon. Nga kung makita naton, ining Babylon man nga babayi, ngalan sang babayi, amo man ni siya subong ang naghahatag confusion sa mga katawhan. Amen. No? So kung tan-awon naton ang ini nga in spiritual essence, sa spirituhanan nga pag ano naton, ining Babylon, nagarepresent siya gali mga kauturan sang religion, isa ka reliyon nga hindi biblical. Hindi halin sa Ginoo, apan halin siya nagatuo kag nagapati sa mga tinunan nga himo-himo sang tawo. So based ano na siya, established by human ideas. Nga baga nga ini siya nga tao, siya nag-establish na sang ina nga religion, kag siya naghatag sa mga commandments kag mga nga based sa iya nga kaugalingon, hindi niya sa Ginoo. So amo na siya galitong babae nga ngalan Babylon. Yes, and that's correct. And then, Pastor, aside from that, nga tialin siya sa historical Babylon, nga subong presente ang Iraq, nga confused ang Ginoo, kagudto nga mauntat lang, matap na ang ilang desire papatindog sang Tower of Babel. Pero may isa pagin nga description diri, ang mystery, Babylon the Great, nga nahubog siya sa dugo sa mga balaan. Ano na, Pastor? Ang hambal diri Pastor sa Revelation 17:6. Having been drunk with the blood of the saints and with the blood of the martyrs of Jesus. Isa ni ka image Dok nga nagapakita kung paano ang ining sistema nag-persecute sa mga katawhan sang Diyos. So, Yes. kung paano nila ginlutos ang mga katawhan sang Ginoo. Ang Biblia naghambal nga amon sila ang mga martir. Ang isa ka sistema pag may ara gani isa ka sistema nga nagapalapnag sang hindi maayo. May ara man sang grupo sang mga tao. Ini ang mga katawhan, faithful followers of God nga nakig-away, may ara pakigbatok sini. So ining Babylonia pagkakita sining ang grupo ng mga tao, of course ara dayon tungod kay ara sa ilang poder, ara dayon ang ginatawag persecution against the people of God. So there are oppositions, no, may ara sa mga opposition sining nga sistema. Apang makita naton Dok nga ini nga opposition daw mapildi ini, no, ini makatawhan daw mapildi ini apang in the long sa katapusan naghambal ang Ginoo nga may ara sang kadalagan sining nga mga martyr, sining nga mga santo sang Ginoo. Yes, and that's correct. You say mga kauturan, ang babae sang aton na tunan ng isang Lunes, nga ang babae nagapakighilawas sa mga pangulo kag sa tanan nga mga nasyon. Okay. So luwasin na sa aton pa control sining babae sa sining iglesia, kay babae simbolo sa iglesia. Ang mga nasyon nagatuman sa ila sa isa babae sa sinang iglesia. Ang tanan ano kadako ano kay gamay nga nasyon nagatuman. Kag dugangan pagid nga ining babae naga-persecute, nga naga-enjoy inom sang dugo sang mga balaan. Ato ang nagasupak sa iya gid pamatyon, kag daw ginainom niya nga naga-enjoy siya inom sang dugo sa mga balaan. Yes, no? So amo ginaado kung atong tanong ang Revelation daw isa sila sa ginahambal dito man sa Daniel. Makita nato ang little horn or small horn dito nga may ara man siya sa gitawag nga persecuting power. Ilang nga ginalutos, ginalagas gid ang mga katawhan sang Dios nga against sining ilang nga against sila pagtudlo. So expect gid ang mga katawhan sang Ginoo nga pagalutuson gid sining. So amo na mga kauturan nga sa aton pag matutom sa paggalagad one day gamiton sining nga babae ang gahom sang mga nasyon. Gamiton niya ang Amerika, gamiton niya ang Pilipinas, gamiton niya ang Russia, gamiton niya ang China, kung ano pag ang Europe sa pag-persecute sang mga babae nga nagatuo, naga-membro sinang putli nga babae nga simbolo sang iglesia. Sa aton Merkulis, ma'am, may call of commitment. Ano ang puntos na diri? Nga para sangging hambal mo, Pastor, no, nga mag-aabot gituod ang panahon nga ang mga bata sinang babae nga putli amo naman ang pagalagson sa ang babae nga nagasakay sa beast.
kag hindi ta gina malikawan, especially nga ari na ta sa closing scene sa great controversy. Pero kung aton mga utod no, kung aton pag aton panumdumon ang natabo sang una sa panahon ni Daniel kag sang iya mga friends. Natabo man na pastor nga inang ging pugos sila, ging pilit sila nga magsimba sa isa ka statwa nga hindi man Ginoo. Pero piliton sila nga magluhod. Pero kung aton tan-awon no, ang ini nga mga 3 ka pamatan-on mga friends ni Daniel, wala gid sila yan sunod sa sina nga klase sa sistema nga magluhod or magworship sa isa ka image nga hindi man na ang Ginoo nga ilaging patihan. So mga kauturan no, kung aton imaginon, kung aton insindihon, grabe ang commitment sining 3 ka pamatan-on. Para sa ila nga bisan anong matabo, bisan anong persecution ang matabo, may ara gid sila commitment na they will remain loyal and faithful sa ila Ginoo. Kay amo ning natabo sining babayi nga unpure mong first love niya si Jesus Christ, pero ging talikdan niya na. Pero ining 3 ka pamatan-on nga grabe ang ila commitment nga hindi gid namon pagtalikdan ang amon nga first love, nga bisan paano ang consequence sang amon nga desisyon. So kung tanawon ta mga utod no, grabe ila commitment. So tani kita man may amo man tana nga klase sang commitment. Aton man permi panumdumon nga sa oras sang persecution nga aton maatubang. We will have assurance, we will have helpfulness, security, and peace are with Jesus. Nga mag-commit lang kita sa aton nga kaugalingon sa Ginoo. We should overcome as Christ overcame. Yes. Nga grabe man ang mga naagyan ni Ginoong Hesus. So aton hinumdumon kag aton man kanon. Kag aton gid nga i-remember permi nga Jesus is our refuge in the storm. So all we have to do is to commit ourselves gid sa iya. Mga kauturan, maabot ang panahon. Pero sa muna sila ni Pastor Montaño, Doc Montaño, nga sa karon do makita na tondo perdita. Ang katawan sa Ginoo gina-persecute, kinapatay. Pero ang call sang commitment nga padayon kay ang victory assured na. Yes. Oh, sigurado galing ti ang iyatag na sa tulang nagapadayon. Yes, Doc. Ining call of commitment, basta maghambal gani commitment, ara ang trust, ara ang loyalty, ara ang devotion. Sa grupo sang babae sa Revelation 17 nga hindi putli, of course may call of commitment ina sila. May commitment man is to follow their teaching, to persecute the people of God. Pero ang diri naman sa pati sang Ginoo, klaro bala ka ay pastor, come out of her my people. Yes. Isa ka call of commitment na nga. May mga katawhan gali ang Dios sa sinaman nga mga lugar. Tani ang hamba sa atong election, we must also be careful not to easily judge them. Yes. Kay pagkatawgon ini sila sang Ginoo, ara man ang loyalty kag devotion nila sa Dios nga sa diin sa may panahon gid nga magagwa sila kag magasunod sa matutuod nga pagtuluhan. Amen. Pagtuod nga iglesia. And that's it. Mga kauturan, kita yung ari na sa matuod nga iglesia. Padayon kita. And then, sila nga ato dito, kabay pa, nga sa panawagan sa Ginoo nga gwa ka mo dira kay ang kasingkal sang paghukom sa Ginoo magabot na hope nga makabot sila. Babylon, the center of idolatry. Ang punto diri mga kauturan nga inang idolatry bala hindi matuod nga Dios. Dios, ti amo na ang iglesia nga ang iya nga sentro hindi matuod nga Dios ang ginasimba. Idolatry, Dios. Yes, Doc. May punto ka dire. Ang idolatry basta mga butang dapat tani ang aton nga commitment, ang aton nga loyalty, devotion diya tani sa Ginoo apang ining Babylon wala na dira. So gani they are idolaters because ilang nga ginabutang ang ilang nga kaugalingon, ang ilang nga pagtulunan, ang ilang false unity, no, ang ilang nga pagtililipon as
as a source of their trust, power and commitment. Apang ang Ginoo nagahambal nga hindi kamo magsalig dira. Hindi magsalig kamo sa akon kay once nga magwa kamo dira, it is already an idol, a form of idolatry. You're making already an idol, no, aside sa imbes nga ang Ginoo tani ang aton nga ibutang sa aton nga kaugalingon. Mga kauturan mo, nakita panahon. But at least, ato na ibalaan karon ang babae. Ngayon, ang babae nga bigaon kung sa malain pa nga istorya mga kauturan, nagapakighilawa sa mga katawan, nagapersecute sang katawan sang Ginoo. Kabay pa nga aton mapilian. Kagti, aton man maintindihan kung sino ining babae sa karon nga pagkanahonan. Kag, ang ilang nga pagtudlo, ang ilang nga pagsimba, hindi sentro sa Dios, kundi sa mga Diyos. Kabay pa nga aton ini mahangpan mga kauturan. Ako na lang pangabayon si Mami Bon sa iyang last word and then eventually si Pastor Montaño. Yes, mga kauturan, no, kabalo man kita nga ari na ta sa katapusan sang panahon. Hindi magdugay magaabot na gid ang aton nga Ginoo nga ginahulat. Kag si Satanas wala gid nalipay. Kag subo nga double time gid siya kung paano niya ta mapainom, pag mapainom tanan sang ining ginatawag nga wine of wrath. Apan mga utod, no, hambal pagani nga every human being in sa katapusan, every human being will be either in Christ's army or Satan's army. Yes. Wala kita sang iban nga kadtuan, duwa lang gid. Satan's army or Christ's army. Kag kita nga gusto maging sundalo ni Ginoong Hesus, wala kita sang masarang mahimo sa aton kaugalingon. So para kita nga hindi kita mahubog sining wine of fornication, aton dapat ubrahon mag-isuksok naton ang full armor of God. Kung aton makita ina sa Ephesians 6:10-18. So by that makahimo kita sa makabulig ina para sa aton nga hindi kita mahulog sa mga deception man ni Satanas. Amen. Yes, Doc B. Class. Ang atong nga lesson nagahambal diri, Dok, nga may maabot gid man sang dako nga krisis sa sa sining kalibutan. Expect kita sang krisis. Kay magtililipon gid ining grupo batok sa mga katawan sa Ginoo. Ang atong lesson nagahambal nga the only safeguard nga mahimo naton ang mga kinahanglan magasandi kita sa pulong sang Ginoo. Kung magasandi kita sa aton nga Ginoong Hesus kay siya lamang amo lamang ni ang refuge naton. Yes. So dapat i-double time naton ang atong relasyon sa Ginoo. Ang aton nga pagtuon sa iya nga pulong, maintain this kind of relationship today, which is very very important. Amen. Kay kung mag-abot ang ining crisis, we are already safe in the hands of God. Yes, Amen. and that's correct mo. Ang pagpili ara sa aton. Balaan na naton, we can distinguish, we can differentiate between the two women sa Biblia, mga kauturan. Ara sa imo kay sakon ang pagsunod sa husto. Because we have to decide, mga kauturan. Gabay pa, nga aton pilihon ang babae nga putli, nga nagatudlo sang pagtuluhan sang Ginoo. Sa hindi pa si Pastor Montaño magapangamuyo, mga kauturan, ako na pasalamatan nining atong mga sponsors nga nagadala sang duwag sining aton nga pagtuon kada semana. Ang mag-asawa Mark and Meryl Mendoza, Dr. and Erwin and Doktora Rhoda Hardenico, Jet and Susan Caro, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Myla and Johan Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Ben and Cherry Birayon, Ido and Femidon Bandes, ang magluluto Gina Federo Ilumer, kag si Sir Alex Pedero, ang mga maglulutod Marlene Jimmy and Annie Litrino, kabay pang Diyos, magkapakamayo sa inyo. Akon pagkamayon si Pastor Vic sa pagduko sa atong mga ulo. Amay nga langit nun, ang dako nga pagsumpungan ay yari na sa amon at upangan. Nga ginarepresentahan sang duha ka mga dalag ko nga mga sistema. Nagakinahanglan gid kami Ginoo sang imo nga bulig. Ini nga pagpakig-away yari na subong sa amon nga kinabuhi, sa amon nga kaugalingon.
ang mga ideolohiya nga ginatudlo sining hindi maputli nga babae Ginoo padayon nga naga-challenge sa amon nga pagtuo dira sa imo. Gani Ginoo buligi kami sa sining nga krisis nga amon ginatubang subong. Kabay pa Ginoo nga ang amon nga pagtuo ang amon nga relasyon nasandig permi dira sa imo nga mga pulong kag dira sa among manluluwas nga si Ginoong Hesus kay pinaagi lamang sini kami makatindog sa krisis nga nag-abot sa among kinabuhi kag malabot pa. Madamo nga salamat Ginoo sa imo nga paggabay kag pagbendisyon sang imo nga mga katawhan nga padayon nga nagapamati sa sini nga programa kag sa imo nga pulong sa ngalan ni Hesus ako nagapangamuyo. Amen. Amen.